Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines time, las 4:58. This Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, impunto pangot las 5. Sa liwat may hapon Bacolod, may hapon Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang ato sila makaaksyon tagpalamati sa tabok sang kadagatan, isla sang Panay, ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa Kuto, Balabutan sa ato sila broadcast. Liwat kamunamon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo para tutunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation Petsa 23. Bulan sa Hulyo sa gyapon na pagpabili ni sa tuig 2021. Biyernes na edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinandan liwat na manaton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantanan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Timbang nato sa pagpangalagad kada hapon ang ato sa nga Patrol 2, ato sa nga Crosswind Patrol. Magalambiyong naman sa bilog nga Metro Bacolod, aton bantayan kagimolsuhan ang ining matulutugnaw, mabulubugnaw nga daragan sang panahon sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Buylog nato na puwersa aksyon. Dave Salazar sa Patrol 2. Back to back sa aton nga piloto aksyon Nino Bogina. Aton masami mga pagbantay sa update sa mga balita national, international, COVID-19 ginatutukan ni Aksyon Defensor. Of course, of the makita sa aton sining mga technical partner diri sa studio ay Master Controls Technical Side, si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Ito's transmitter control tower sa Barangay Talog, Syudad sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan sa inyo regular anchorman sa sininga palatutunan Loverboy Aksyon Marlon Hinvea. Talos lang kita diri tiporaryo tag sa Biyernes kag Sabado. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Obdirin nyo ako sa nabinin 57 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa gihapon nagapabilin nga maulanon ang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, hindi inidala ni Bagyo Pabian, kundi dala ini sang southwest monsoon o kung ginatawag sa kalabanan hangin habagat
Dira gani sa Banwasang Valladolid, especially dira sa aton barangay nga natawhan, ang barangay Sagwa, Banwa, Valladolid. Pinadira ka mga purok ang ginasulob sang tubig baha halin sa Baybayon. Nag-awas ang tubig na sa Baybayon, especially sa may purok Malipayon daw, sa barangay Sagwa, Banwasang Valladolid. Huwag sulod ang mga balayda. Alang nga swerte kay may arada katunggan. Walo ka nga kung lugar da nga purok Malipayon, barangay Sagwa, Banwa, Valladolid, yas-yasang na sa hangin na da mo. Kapay bagid kaya mo nga hangin na habaga to, abaw. Kung waay dang mga puno, kakahoy sang ngara ta sigad sang breakwater da. Matya ko, hindi lang guro baha ang ma-experiensya nila da. Alam may arak kita na katunggan. Siguro, waswerte, basi ilang nga mga atop kaga panapas ang balay nila maglulupad. Tungod sining hangin habagat. Dako kita nang nabulig sa nga aton dira nga mga tanom nga ara makitaan sa igad sa aton nga baybayon. Tanan nga basura ara naman da sa igad ka baybay da sang purok Malipayon sa barangay Sagwa, Banwa ho. May mga balay da nga ti iba naman nasalog. Mga tulot tiyanggi da nga daw naapektuhan gid. Swerte kay iba nga mga gamit sa kuryente way mano. Tiyanggi ni Buday da. Ayo. Buwas, madarom-darom pagit ang tubi. Bao, tihalong ka muna sa mga taga barangay Sagwa, Banwa. Labi nagidira sa mga taga purok Malipayon. Kung magbalik sa normal ang panahon, I would suggest, butangan nyo na sandbag. Kung magbutag nga mo dira sandbag, butangan nyo sang kwanbla, sang pusog bala nga serbi kudal. Para nga kaso ang tubi, hindi iya madali-dali guba ang sandbag, pag hindi iya mabutong to sa tunga. Butangan nyo wala daw kudal bla. Nablang pusog kakawayan, diba ulo bakod-bakod na. Pang dulo depensa lang kung magbutang yung magamudira sandbag, hindi pag butongon sa tubi halin sa aton baybayon da. Ulo ligmat na kamo da, especially kung oras ang kagabihon, nag-oras ang kaagahon. Doon ko ng iba naton nga mga banwa nga may mga coastal barangay. Kamusta mo lang inyo dira yang na-experiensyahan? Si Bagyo Pabia niya, hindi gini man masyado yan naka-efekto diri sa aton sa Western Visayas, especially sa Bacolod kag Negros. Kining hangin habagat siya mo ning nagapaulan sa aton. Pugtak-pugtak. May bes nga magwaswas ang ulan, may paman para kung isang hangin. Pagkapiyar ka mo nga ang galom, masami, diri nagahaligid ayon sa may nabaybay nga porsyon. Ang pugada mo ng kaladlukan, ang puwersa pala sa hangin nga dala sang southwest monsoon. Nan, mo ng delikado. Dali masatod, pero kung mga pigaw-pigaw ng atop sang balay mo, lalason niya na tokrion niya na. Diri sa aton sa Bacolod, ang aton nga mga coastal barangay, medyo ulo-alerto, makamo sa pakigaron sa aton baybayon. Labi na gid kung ang tanaw nyo sa kalendaryo, taob, lalo mang tubi, much better nga mangin doble ang inyo sininga pagbantay. Especially sa oras ng kagabihon, kaga oras ang kaagahon. Para nga bisan paano, hindi ka mo madulodalman
sang sitwasyon sining southwest monsoon o kon hangin habagat. Plus, ang aton man sa gihapon nga gina-remind, ang aton sila magka-aksyon, ang ini pamahog sang Delta variant, aton gid ini seryosohon, kag aton gid ini bantayan. Muna ang ginabantayan sa aton gobyerno subong. Muna nga ginakuan gid kamo, ginakulit gid kamo, kag gina-remind gid kamo sa aton gobyerno nga magpabakuna na kamo. O speaking of bakuna, bla, hindi nga mga sinimana, o daw kadamo, gid siya nagpabakuna. Daw halos ang tao daw siguro nainsindihan naman guro nila sa kadugayon kag sa dalayon nga may mga nagakalamatay kag may mga gina-quarantine. Siguro nainsindihan na Manila nga simpo na gid man nga magpabakuna. Napila nato diri ka mga private daragko diri nga mga establishmento komersyal sa Bacolod. Ang aton nga SMX di sa SM City, ang aton di nga Ayala. Gasalodar ko na sa ila, kag ginapagamit nila nga ato ang facilities sa gobyerno ta. Nga dara magapatigayon sang massive vaccination. Very good gid. Kaya daw kadamo gid ini adlaw sa kadamo-damo gid ang nagkadto ni sa duha ka dalagko nga mall, Ayala kag SM. Damo-damo gid nagkaladto. Kag nagpamakuna sining nagabot ba ni nga Johnson & Johnson nga halin sa COVAX facilities ang kagahalin ini sa gindonate nga vaccine sang Estados Unidos. Kadamo gid siya nagpabakuna. Ang namin ni sa Johnson & Johnson kay isa lang katublok. Unlike sa iban nga mga vaccine like Sinovac, nakaduha kaya kabeses tublukan, ini isa ka lang kabeses tublukan. Amo na gurong iban nag-interest man, especially ang mga senior citizens, iti hindi na sila magbalik-balik pa mong isang tublo ka lang tapos na ang imo vaccination program. Laban to gani kuno ang nagpabakuna sining Johnson & Johnson, AstraZeneca, mga senior citizens. Congratulations sa inyo para man na sa inyo Kailangan hindi nga magpabakuna kamo kay kumbaga sa mga pagkaon kamo ang dalapuan o sa mga pagkaon paho bla. Ululunan ka, kuan ka, langaw. Kung sa virus, sila ni ang kaladtuan gid sang virus. Ang aton nga mga senior citizens. That's why nga para gid ni sa inyo. Nga madipinsahan kamo sa kagaw sang COVID, be it by Delta variant banda, hindi ka mo dali-dali matamaan. So, congratulations sa aton nga mga senior citizens nga nagpabakuna karon nga adlaw. Ano ang mga balita nga dapat nyo bantayan? Report gikan sa aton sining nga mga patrol unit reporters. Bantayan yung dugay-dugay report gikan sa Kapitolyo Provincial. Dalon nina ni Action Eden Aboso, 23 kabayal sang Sinovac vaccine. Nagabot diri sa probinsya sang Negros Occidental. 23 kabayal, basi sobra ni. Sa Bacolod City Hall, New Government Center, 10,000 ka-doses ang Sinovac. Nag-aabot sa Bacolod sining adlaw, padayon nga pag dugok sang publiko sa mga vaccination center, ginkalipay gid ni City Administrator M. Ang. Sa balita iya nasyonal, yamo ni Pilipinas, gindumilian ang travelers gikan sa Malaysia kag Thailand. Indonesia like ang pagsaka sa kaso hindi imposible sa Pilipinas. Suno sa Okta Research.
DOH na record ang clustering sang Delta variant sa Northern Mindanao kag Antique. Namuning balantayan gid. Advice ni Presidente Duterte ginaduso ang 50% nga kapasidad para sa indoor dining kag fully vaccinated na ang occupants. Sa pinakabahin 18 ka Delta variant cases wala pa nabakunahan sang COVID-19. Amo ini ang pila ka mga balita nasyonal. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:14 na. This time i-check tang ato sa nga Patrol 2. Ato sa Crossfire Patrol. Dili ka programa ginahibalota ang dalagan sang sitwasyon sa Bacolod. Dala na ang trapiko. Ari si Action Dale Sarasar. Pagatag sang sitwasyon sang trapiko sa siyudad sa Bacolod. Action Dale, mayong hapon. Yes, may nga po Action Erica. Job well done. Congratulations. Congrats. Palakpakan si Dave Salazar and the rest of Action Radio family. Ang maganda Action Eric, hindi ba lang mga tarasan, wala nga may ang kakulba sang una na magpabakuna, tiging conquer nila Action Eric. Kumbaga, ang ilan sila nga kahadlok na magpabakuna. And now, na maglakat niya sa open space sa mga pampubliko wala na pagsiset. Yan, Action Dale, gusto na. So, kumpiyansa kaya wala Action Eric, ang at least wala, may rakadalas ang protection kumbaga Action Eric. Yes. Pero sulat nga mga panawagan sa mga city officials kag mga health expert kang bakuna, ano na yan, hindi niyabot sila nga kung nabakuna kasi ang COVID-19 vaccine, fully protected ka na agad sa virus, kundi hindi lang mag-severe or maglalangi mo sila nga sitwasyon Action Eric yung kasagit man nga matapuan, no, or makalatnan ka dira sa nga COVID-19 Action Eric. Kita mo ang advisor ni Duterte kasi lingkid niya nga 50% sa kapasidad para sa indoor dining kag fully vaccinated. Dapat occupante. Yes, Action Eric, no? Mumula pabulik bala recover man or pangon sa aton sa nga ekonomiya. Correct. Labi na sa mga outdoor dining action. Ako magwa ko yaman sa ganapili ko Action Eric nga open space bala ang mga Yes, lugar. correct. Makaginhawa ka, in the aircon, para at least ang hangin bala hindi lang balik-balik unlike kung enclosed ang mga lugar. Like mga aircon, mga kinatrabahuan, tiyo mo na usually Action Eric na-encourage gid ang pagsuksok sa face mask para at least bala in kaso di ka may infected rest. So at least, no, safe ka mo sa gihapon kag hindi maglapta ang COVID-19 Action Erica. Wala sila pilakad la matabo bla ba presidente nga ang wala pa na fully vaccinated hindi anay pwede kakadtos kalanan. Kini tapos ka? Movie Action Eric. Speaking Di ba? of kalanaan, Oo. mayo ni may pila diri ka mga establishment sa Bacolod City ang naga-offer sang 10% discount kung nabakunahan ka na or fully vaccinated ka na Action Erica. Kailan kompleto ang bakuna para 10%? Yes, i-present mo lang ang imo sininga vaccination card in kaso gid nga mag-order ka Action Erica. Kay subong tiya mo na bilang suporta man sa mga negosyante sa vaccination program. Basta ito lang makaganyat, no, ang ini nga mga strategy, mga campaign Action Erica para mas madamo nga makapabakuna pagida kontra COVID-19. Nami ka ito priority na sa pagkaon? Yes, sa pagkaon Action Erica, kung bagati 10%, dako na nga discount Action Erica. Kung 1,000 rin mga bill, di makasave ka sang 100 pesos. Yes. Kag, amo na, no, wala labot nga protected ka na sa COVID-19, no, makasave ka pa Action Eric, makakinot kung baga ang imo sining bulsa kag ma-enjoy man ang pagkaon ni gusto mo kaunon. Mayo gid nga mga kuana nga mga nang gimmick. Yes, no? Kaya Action Eric, bla first time kid nakitaan on the ground ang sitwasyon sa vaccination area. Wala labot nga kung magbalon kaya sang malabang pasensya sa mga lakat sa trapiko
dapat ang pasensya actionary nga laba, balunon mo man kung magpadulong ka sa vaccination area. Ngaw? Bangod. Not because wala ka nag-walk-in ka actionary or wala naka-register kaya sa Bacolod LG yung vaccination program. Okay. Ako mo dahon ka dayon. Hindi Oo. na yamo. Oo. Especially ate kung ordinaryo kay nga tawa actionary ka pareha sa ako. Oo. Mapila ka gidya, makulat ka gidya actionary Oo, ka. ah. Amo na ang balon-balon gida sang pasensya nga Oo. ginatawaga. Kay sa actionary kung natak-an ka bala, matinalakon ka nga tawo, tidugay-dugay ka kumod, dugay-dugay Oo. ka reklamo, kalabas Correct. sang pila, Correct. kadamo sang dira, Ako sa tuon na Bladil, may patasan ko sa nga gabot sa akon ko siyang patasan kung do matinalakon ko. Oo, tuon nga. Especially sa mga linya kung kaisa, oh. Gali kiti ko sa mo nang ambal mabala kilalan sa mga amo nga klase sang programa vaccination. Kilalan pasensya mo gito, diya pala baon mo gid. Yes, hindi lang sa mga mall actionary, kay kung ano ang sitwasyon sa mga mall, Oo. amo man ang sitwasyon sa mga barangay actionary ka. Yes. No? Not because wala nga sa mall, kaya dasig ka, hindi niya mo. Oo. Not because na sa barangay ka, dugay, hindi niya mo. Correct. Palariya sa sitwasyon na actionary, no? Tiyak kami kayo na mga 5 hours mo na amon siling nga wala, tugtog nga na wow. makunahan. Yes, mga 5 hours actionary ka. Tiyan mo man ang sitwasyon sa mga 5 kabarangayan. hours? 5 hours, kaya mga 11 kami mo. Grabe. Mga Kung kulang ka 4 to 5 na hours, pasensyoso, ti matakaan ka gid eh. Yes, pero Si Pabla, kung, 5 ka oras nga ulat mo tindo kada, bisa mo pungko ka pa da, katalaka. Yes, pero kung eager ka actionary nga mabakunahan nga Oo, against COVID-19, Oo. may willingness kumbaga, interesado kumbaga, Oo. nga amo na mabakunahan ka sang sina nga bakuna, Oo. mahulat ka gidya. Amo to gani kinabla sa programa ni News Direct Blakina. Kaya ko pabati-bati siya ba siya awan tada kapila likuti pasensya ka gid kay mapila ka gid. Kita mo pila gid siya. Amo to kay nakahapon dira sa may SMX actionary ka. Oo. May mga nagpila na pila ka oras pero wala na ban. Ah? Na-cut off pa na sila o naubusan na bisang vaccine. Ay, di. Pero the next day, sila ang priority. Very good. Amo na mayo. Amo na ang usual nga mga scenario action na Kakagyan solito tadel kung ara ka sa linya, kilala niya malinya, kasi hindi ka na sila nga kung bata ka di vice mayor o kung ni mayor, ya mauna ka hindi na pwede. Ah, why na pinili? Anda. amo gid. Oh, why na tayo pala ka system ya kundi ang ara la sa listahan nila, amo nang i-priority nila. Yes, like kung senior citizen ka, doon nga priority actionary, kini may mga comorbidity, mga hypertensive, Correct. may mga history balas ang operation. Tapos kung mga ginadialysis kada guro, no? Yes, priority sila, pero kung damo ka mo ang mga senior citizen, di kinahanglan mo man magulat. Natural. Amo na siyang Kaya pura man ka muna tanada malam. Oh. Ay masagubin da. Kung damo ka mga malam na galinya, ti kung sino na nauna nga malam nga nagdinya, ti amo na ya eh. Correct. Hindi bla. Kaya iba yung ba senior citizen pagabot kaya unahon gid ko niya. Oo. Pero niya anong talakon damo kamo daw ang mga senior citizen. Oo, So gani. kinahanglan gid sang pasensya kag Correct. amo ni isa ka amo na one at a time kun bag actionary ka. Lesson learned na Dale nga dapat magluwas nga malaba ka sang pasensya kinalan balon ka gid. Pagkaon tubig gid kag solo kuana solo ka Skyflex na biscuit bla. May kami balong ko do ka saging. Tuod ka, tingala ko do pagabot mo di kina do kana yan ayas ang sura mo kay. May dala ko na kailangan saging at least nakapampaumpaw sa kabut na actionary ka. Abot mo na mo. Actually, pwede man actionary kung gutom ka na gidya, pwede ka man yung kagwa, butang mo dala sa mulongkuan mo sining nga gamit. Tugon ka na si mo sining nga tupadi nga dasig ka lang. Pero nato na extend lang ba si do kaya ka oras nga hindi ka kabalik dayon. Tiway ka na eh. Mo lang bulabudlay, no? At least wala may tilaman to ka mga bukas, no? Nga mga balaklan pinapayan or tinapay Gani. or tubig dira kag iban nga pala ng actionary nga lapit lang no sa vaccination area dira sa may SMX Convention Center. Nalipay ka lang balad din nga ti nagdamo na nag-interest sa vaccine plus nga ti pasalamat mo sa mga dagko nga boss kay nag-offer ba sila dira space? Yes, libre. Libre action na Eric. Nando. Galing hindi kita malikaw wala action at reklamo na ginatawag. Di mo na iya. Bisa na ano da ka systematic sa imo nga palakat ko say may reklamo gina iya. Yes, especially yung mga nagadali. Ang may mga appointment. Kung usa kung nagabantay ka man usa kag mawasli ka mo istorya bla kung nagadali ka puli ka lang tuan mo. Ako to kay
Amin, may mga taas tayo tingog kay Naction Eric Nan. kinatabo. Hindi na lima basol dahil nagkapulungko dahil nagkapangristro dahil kay may sistema lang yung ginasunod nila daya. Oo, kaluluoy man ang Oo. kapulisan nga nagabantay man para masigurado ang peace and order. Kita sila pa nagapukpukan. Tuod, no? Ang police station number 1 headed by Police Major Ramil Serena. Oo. Para to sila kay Naction Eric dito sa may SMX Convention Center. At then nag-assessment siya. Nag-assist siya. Actually, may taas ito kayo natingog pero na-shuttle man daw Naction Eric Oo. Kay ang muna bala, tanan kay na gusto magpabakuna o galing ti may mga first come first serve basis kundaga. Oo. Kag hindi niya pwede nga ikaw tayo nang unahon ang hatagan sa priority kay muna bala ang aton sining mga personnel may mga screening pa, Gani. may mga interview pa kalaba pa sa nga process action Eric. It worth it after muna maka-receive sang COVID-19 vaccine. Pero kay Naction Eric, sampai nag-ulat kami sa Makuda, may mga batian ka pa lang ang mga sugilanon. May mga sugilanon. Storya? Oh, mga istorya. Ang iban, kung hindi na nitungod sa obra, hindi kayo magpabakon. No, ang iban, kikita wala iya po nagapati sa COVID-19. Kikita mong ginobrahan na gina-require gid sila, no? Yes, Special Action Eric nga tayo mo na bala, amuning panagang, kumbaga, Yes. additional layer of protection sa mga empleyado. Agang iban, nagapati sa gihapon sa fake news kag mga misinformation. Nga mo ni sa Action Eric, nga pala nung hambalo ni Juan de la Cruz, mapati na siya dayon. Gani, no? That's May why mga tao, may mga tao nga do kahapos mo na ipapatiho, no? Oh, datig magpati. Oo. Ang Action Eric nga kis tinatakan ka na mala ma-explicar kay basi duwa pa kamo ang Maglalisay da. Bisa na no mo na nga pasuli-suli explicar siya, pero may ara kasi sariling mundo kung kalibutan. Yes, kung baga fix Pagpati. may pagpati na siya Action Eric. Oo. Na kung napatagan mo siya, hindi siya po niya magpati. That's Na. why nga tayo mamati ka na lang kag Kung di ka mamati. Kung di ka mamati, balak ka na, mapatay ka na. Correct yun, Action Eric. That's why ang mga young people, Action Eric, na usually blara sa social media, dapat kung may mga useful nga mga article dira or mga balita about sa COVID-19 vaccine, nga safe ini, libre ini, dapat i-share man nila sila sining mga ginikanan, nga kag ma-educate pala. Correct. Kaya ang mga katigulangan, Action Eric, daw jutay na ila sining exposure sa social media, nga natawag mo. Especially ang mga olds kung kaisa, kung daw nubo lang pasensya mo, kung isa daw masinggitan mo pa. Tuod na deal. Kaya gina-explicara mo na sa husto, pero kisa malisag mo sa istorya niya, hindi basi mapatay ko na. Pero na-explicara mo na siya, mabuhi ka na malawig ka, buhi mo. Yes. Yan. I think kamo na ati sa mga nag-explain tilawig man nga pasensya, Nan. i-educate yung inyong sining mga ginikanan Correct. or ang mga himata ninyo. Nan. Kag ululupod Action Eric nga malambot natin ng herd immunity nga ginatawag para makabalik kita sa mga dating gawi kumbaga ang aton sining nga mga aktibidad. May solusyon si Roger Montalvo ho, sa mga daw gadali, blakag daw, kusa daw matinilakon. Yung cellphone nyo gamiton nyo para sa Mobile Legend. May mga suggestion ni paring Roger Montalvo Ang ibante, na i-download ka madalas sa mga hampang. Hindi ka na yung movie. Pero ba? Action Eric ka. Pwede good. Pwede kay kusa ka kung maginatanaw ka kung maginakalawang sa cellphone mo. Kusa dugay imo nagli pero kibot ka lang. Dasig lang. Dasig lang ang Battery. vaccination. Ang battery kag ang bayad mo sa cellphone. Bring power bank ka. Kaya actually, ang mga mobile data ito kay Action Eric makasarang. Makasarang lantaw sa mga YouTube videos, social kag iban pa dira ang access sa internet natin. Okay, ito ang signal ito sa may SMX Convention Center, Action Eric. Pwede na siya ba parang dira tanan nga mga vaccinators sa frontliners dira sa may SMX Convention Center. Mo na nagapatamyaw Action Eric nga mabla na saksihan man sa news team kung paano sila nag-ubra, nag-trabaho, no, sining COVID-19 pandemic, especially sining pagpabakuna Action Eric, nga usually ang iban hindi gid malikawan kis may mga reklamo man sila nga ginaatubang Action Eric, kaga mo na explanation ng gid sang gusto mangin kalmado para at least sulhay kundaga ang dalagan sang vaccination program dira sa may SMS Kitman
sa mga kabaranggayan, no? So dito na action na ang mga bakuna nga ginausap sa SMX ay manan sa kabaranggayan. So wala sila dapat rasang pilian kay ni libre kag safe basiman sa mga pagtuon na kag mga medical health expert action na Erika. So congratulations sa kutob sa mga nabakunahan at halong sa gihapon against COVID-19. Yes. Dahil nga paglibot ng patrol, kundri sa pila kay area sa syudad sa Bacolod, ito pa, nga daw mahana, nga daw maano ni nga itong nga paniyang Erika. Nagdulong naman, Dale. Nagadulong siya action Eric, pero wala pag siya ng tupa. Daw malugtupa kung madayo ng pagtupa sining ulan, no? Subong hapon action Erika. Na-mention ba ka action Eric ang sandbag kay na? Effective na bala para makontrol temporarily ang pagbaha, no? In kaso nga inyo sining nga balay, wag ginasulod abis ang tubig. Ang sandbag, di effective din ang pamagi nga patong-patungon mo dira. Yes. Ang sako nga nalulod sang balas para temporarily makontrol, no? Ang pagsulod sang tubig. Effective ang pamagi, especially kung nara ka mo sa mga lugar nga flood prone area action area. Dale, dali lagi hold the line, please. May isa lang ko pasudlon, balikan ko ikaw sa standby, Dale. May, pangalan ko. Limot din ng jowa ko sa tagal namin nag-quarantine. Mahal naman. Todo Dale ang sandbag nibla sa mga kunara kag stress ikad bye-bye. Dako gid action Dale ang mabulig mong please come back. Yes, ang iba wala pa rin nakibalo kung ano kaya effective action na sa pag-control sa nga tubig. Ining sandbag, no, sa flood prone area, ikaw o yung sining nga balay masamig na baha para at least wala mapunggan, makontrol, no. Hindi wala ka talaga nga totally nga mo ining solusyon. Pero at least makontrol ang pagsulod, ang hinaling nga pagsulod sa tubig sa sining mga ugsaran Yes. or balay action area. So, usar ka mo sandbag, no? Ilabi na kayo nga rin season na gina-expect ng maulanon nga panahon, diri sa pungsod Pilipinas, Action Eric. So, sa patrol, diri sa may dalan na Lacson, Action Eric, so far, so good diring lakat sang trapiko diri naton. Hindi man natanto, mabulubog at ang lakat sa mga salakyan, pribado man, o kung pampubliko ng mga salakyan. Kaya inadali, na-mention, imo noon talang ang si Rebelio Taxi, si Nunoy Manggubat? Oo. Daw ka pang ano, siya ka pang subugin siya kay Tatika, wig ka ng biyahe, subong action Eric. Diba mo sa gidugangan? Ara-ara to siya kayo, nasa may SM, nag-upod man linya sa mga kauturan natin nila ng mga taxi drivers. So mayang hapon nila sila action Eric. Amo gila sir no, weather, ganaya ang lakat do sang panahon nila bilas niyo sing trabaho. Taxi man o PUJ action Eric. Alam na, basi dugay-dugay lang sa inyo, no, ano ka na, damo-damo ka lang ang mga pasahero ang makasakay dira sa imo. So, sa action area naman yung observation report nga madulong sang patrol, subong biyernes sang hapon. Ini ang ginadulong sa inyo sang KBC Plus, mga kaksyon ang KBC Plus, meron sang sodium ascorbate plus zinc sa kanan acidic na action yo. Action, Dave Salazar. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid action Dale Salazar. There you have it, sitwasyon sa Metro Bacolod. Pag may time, balikan na lang si Action Dale Salazar. Sa natipo niya sining mga aksyon balita sa action report after edition, biyernes nga presentation. May hapon dira sa kay Mami Diana Consolacion and family dira sa may Banwa sa Isabela. Monitor gisa aton si Mami Diana Consolacion. Mami, musta ka da? Musta panahon da si Isabela? Kay SB member, retired Police Captain Dingdong Severino. Mayong hapon da si Mondong Musta da si Tita? Sa kay Toto Benji Locsin? Ba Toto Benji Locsin, no?
isa sa mapisa naman nga tanod sa barangay Panukoy, ga-monitor gid siya. Toto Benji Locsin. Salamat gid. Sa mo dira makopdana, no? Sa kay Ibori Botser sang Germany. Check attendance na sao. Tapos siya nakashare na ko. Maman si Barioga Rhea. Ngayong hapon dira si mo. Si Elizabeth Malaka Gamala. Ara Manganeos, Toto Alex Montesa and Company. Sa kay classmate Merly Durido Magallanes. Sa kay Athea Kim Iriman ba? Ara gid ga monitor gid sa atong sini nga pagpangalagad. Salamat gid ha. Sa kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey, mga hapon dira kay Sir Edwin Pineda no sa New Jersey. Sa kay Jumper Rilo Palanog. Tamiyaw lang si Kagawad na Net Iskarsa sa barangay Lagranga. Romel Lee. May hapon dira kay Romel Lee sa barangay Stefanaya, Inday Plaza, may hapon man. Ga monitor gid sa atom. Dads Aberia. Mayong hapon dira simo kag mayo lang nga pagpamati no sa kay Dads Aberia. Evelyn Pomoseno mayong hapon. Romy Agsam, good afternoon. Easy Kathleen. Mayong hapon ta sa inyo Sa kay Rochelle Polhenso Susana. Sa kay Jofran Sorongon Senior. Ga monitor dira sa area sang barangay Tangobo. Salamat gid. Uy kay Madam Oyen Colmenares. Dira sa office of the Comelec. City Comelec office nato narada si Madam Oyen Colmenares and Company. Ana Sinoro mayong hapon. Ga monitor gid sa ato sini nga pagpangalagad. Kay Harry Quinosa Hamilano. Mayong hapon dira kay Tomas Bronyola. Mayong hapon dira kay Tomas Bronyola. Raymond Ligaspi Pineda. Ang pamilya Marinay Pineda kag de la Cruz Ligaspi. Ginagreet lang si Mama Ramona, si Lola Erlinda de la Cruz. Halina kay Raymond Ligaspi Pineda. Yodi Torta Queen de la Peña. Nomi Ritiban. Monitor lang kami di Imo Apollo Quadra. Abaw! Nga po na kay Noemi Ritiban sa Apollo Quadra. Kamusta na si Maninay Toto Chong? Ako willing gid magpabaksin kung may available na. Dapat gid Toto Noemi Ritiban. Regards lang ko na kay Maninay Toto Chong sa Apollo Restaurant sa Quadra. Manjo Arneho mayong hapon gid. Kadi Laurilia. Pa-check attendance na si Christine Minyes Villalobos sa Barangay Pandanon, DSB. Mayong hapon dira sa inyo. Kay Madam Edith Yanson Binoman. Madam, mayong hapon dira sa imo. Sa kay Emmy Esmeralda Dolido. Hara Benjida. Nami naman tulog ni sang presinto sa Ibi Magalona. Tapin pa si Orly Diases. Kay siya subong duty. Hindi naman guro Mahuya man ta kay Hara Benji ba. Herminia Midalyada may hapon. Kay Ana Sinoro. Manandara nga pagpamati kag pag monitor sa inyo da. Kado na kayo ho. Sa kay Iping Hipilanggo. May hapon dira sa Banwasang Ilog. Sa mga Hipilanggo, Bingo, kay Bong Kinken, Pampam Tisoy Milton, Tamlot Dugong Glomel Basta Ilog Baskogid. Siling ni Iping Hipolanggo. Giselle Franco may hapon dira tamiyo lang si Erwin Gonzales ka monitor man sa aton program. Selvia Quirido. Great lang si Starla 3D Samantha. Noel Magbanwa Lagos dira sa Paglaom Village may hapon gid. Ka monitor man diri sa inyo palatuntunan. Salamat gid. Kay Hasil Huilya, may hapon dira kay Hasil Huilya. Ka monitor man no. Dira sa may area sang Kubay, Barangay Kubay, Puro 4, La Carlota City. Ginatamyo ka mo dira ni Sir Jigs kay Cherry. Kag Nonoy and kids dira sa Maaw. Mayong hapon kay Nono Miravalles. Mayong hapon lang. Pagbalik naton, report ni Action Art, report ni Action Eden. Katapos na sa ato importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Gold.
Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat giratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod
nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sinsang ano nga kalintangan, responsable at ang balita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Afternoon edition. Pabalik diri sa ato sila nga pagpangalagad bayang hapon dira kay Eddie Laos. Kami lang si Nanay Sabela, na monitor gid. Kay Marcelo Toledano dira sa Barangay Kabug may hapon gid. Sa kay Nona Agravante. Check attendance, nakashare na siya kuno. Salamat kay Nona Agravante sa imo dira nga pag-monitor. Rofino Ira Gabino may hapon Isayas Alberto mayong hapon sa imo, salamat nga pag-monitor no. Diding Alojamento dira sa Barangay Antipolo, Banwa sa Pontevedra, naga-monitor gid sa ato sini nga pagpangalagad. Sa mga Operation Tulong Task Group OTTJ taxi drivers naton mayong hapon gid. Totong Milina ng ila presidente. Nunoy manggubat musta? Igaw ginoy ang kwan ang biyahe tada. Mo gina ang kwan mo gina ang pangabuhi kung kisa mayo man kisa daw hindi man mayo no. May hapon dira sa B taxi ga monitor gid si Rini Lasio. Baw, Toto Rini Lasio may hapon sa imo sa B taxi Amo man si Rodi Manoghilot dira sa Rosario Heights sa Kapihan ni Madam Susan halin kay Nonoy ang gubat sang Robilio Taxi. Si Jonathan Yel Del Monte ara sa Oriarte Subdivision, Ciudad Santa Carlota. Salamat gid kay Nathaniel Del Monte da no. Ga monitor gid diri sa inyo palatuntunan. Salamat gid da. Kay classmate ko dara Rolly Villeros. May nga po dara kay
Rolly Villaros. YC Edeng Kasabat. At to kay Action Arte. Pagkasabat si Action Edwin Aboso, siya nga special com this time. I-check ta si Action Arte Hopon report gikan sa new government center nga balita. Sa kay Giovanni Mel, may hapon dira kay Giovanni Mel may hapon Action Rick bag-o lang ko open, kay bag-o lang ko abot alin sa work open ko dayon kay mati gid ko dayon sa imo. Salamat gid Ma Teresa de Roque. Giovanni Mel, salamat kita sa imo sila nga pag-monitor. Ari sa Action Art, tayo po report ka sa New Government Center ang bagong bakuna, Action Art. Yes, rest back. Amo na sa mga timsong kalabanan, diyo? Ba? Rest back. Rest back kita. Doon na kami ito ni Major na sa Kernel, si Kuya Sercolanat. Si Major. Major, doon na kami ito. Nagpabakuna man siya. Oo, di pag publok sa akon, kuriyet ko to. Doon, balikid siya. Sila ko sakit, sir. Sila ako pa. At siya magsunod Grabe Oo, sila ko, sabi ko, pagkita mo kuriyet ko, kulbangan niya, ako pa. Okay lang Okay. Anyway, thank you kid. At least full vaccinated na kita after sang sining Johnson & Johnson. Ito pa yan pa mag-GG mo? May lang yan, Japan one. At J, yan, di kay G. Pag ko nag-GG, siling ko, suspitsyo ko siya, actually, Rick, nag-timpla. Basi si Rick Boy Blau. Di si Irol? Di ka si Irol? Di ka na si Irol? May lang si Irol, Lais Nonoy. Pero ang namin nga balita, kay while nga ginapakunahan kita kaina, ang Sinovac vaccine na from DOH Region 6 personal kitbit sang mga kuangid, mga empleyado sa DOH Region 6, padulong di sa Bacolod kag tunong dira sa may government center sa diin na paamtang ang cooling facilities, sa cold storage facility sa Bacolod City. 10,000 doses ini sa Sinovac Action Eric. Now, the good news ini, since nga kung taon mo subong nuway untat ang balbalanday sang vaccination activity. Very good. So para ni sa first and second doses, kay ang second doses kay for Sinovac, medyo temporary yun na pauntat, kiti nawadaan na sang supply mo. Kaya mo na ni ang chance ninyo, ang 10,000, at least ko lang tawon para ini for 5,000 individual na naman nga bakulundon, nga babagkunahan, either first or second doses, ining sa isang vaccination. So, sunod rin kay City Administrator at Executive Director sa Emergency Operations Center Bannerman, sila nga si Ion at ini, ang vaccination kay ang bandwagon may effect subong grabe ang sumerik. Kaya bisang kita kayo na ang linyahanay bangod sang walk-in ginalaw porte kadamo. Damo-damo ang luyag mabakunahan diri sa bahin sang Metro Bacolod. Now, ang mga wala kaina nakasulod ya sa vaccination center, bangod nga nagsulubra, hindi natagan sila sang priority. Now, buwas, pagbalik nila dito, sila na mismo ang hatagan, basta aga pa, sang number, agud ma-accommodate kay until July 29 pa ang pag-administer o kung pag-inoculate sining or pag-bakuna sining Johnson & Johnson o Janssen na COVID-19 vaccine. Yaring confirmation kat palayag ni City Administrator Emma. Subong adlaw, may nag-abot kitang Sinovac na 10,000 doses. That is good for again, second dose ng mga medyo. Kag first dose ang mga maluyag naman yan nga magpa-vaccinate para sa Sinovac na brand. So, again, salamat na kita sa national government na nag-abot
na natin yung allocation for Sinovac kay nagahulat na ang mga manong second dose. Yes, ma'am. Ang aton nga Johnson & Johnson, balita po sunta until July 20. Until July 29, Okay. upuso na ang 30,000 doses. Pero actually, Erika, sa parayag ni City Administrator ang salamat kit gali sa iya no kag sa rest sa Emergency Operations Center kag sa SMX o kon dira sa ISM nga mga members sang COVID-19 vaccination team. Ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayo hupon na sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid, aksyonar tayo po, report kay sa New Government Center. Kaya po nila kay Madam Vanessa Mayo sa USA, Minnesota. Kamyaw lang ni John Nathaniel Del Monte, si Edgar Pilayo. May hapon kay tamyaw ka mandirang pamilya Galabasa, Muhilyo, especially kay tatay ko nga si Joel Galabasa sa sitio Kabadbaran, Barangay Santol, Banuas ang Binalbagan. Alin kay Jenny Muhilyo Galabasa. O si Mongcal Torilla may hapon gidira kag sa kay Toto Vicente Similiano and Company. Ari na si Aksyonet na Boso sa report gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyonet din, please come in. Aksyon Eric, nagabot subong adlaw ang dugang na Sinovac vaccine para sa probinsya sa Negros kag syudad San Bacolod. Kuno kay Dr. Zipar Gerhard Kayan, nag-abot mga alas 9 kay Inas ang aga ang ining gindonar Aksyon Eric na mga bakuna sa Philippine Airlines. Dugang pa ang probinsya nakakuha sa 23,000 ka vials sa Sinovac vaccine, katang 20,000 naman ka vials para sa syudad San Bacolod. Gikan sa airport, ining biyahe padulong sa cold room, mga alas 10 ang aga nag-abot. Kag ining natalanang itragtag sa mga LGUs nga padayon nagapatigayon na sa COVID-19 vaccination. Kasi niya panahon importante ang ikayang lawas. Sa ganda ikaw na balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Indiraboso. Una sa balita ng aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid Aksyon Indiraboso ang mga dugang report sa Kapitolyo Provincial. Kag sa New Government Center, bantayan nyo sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line with Aksyon Brian Morden. Kami ako din sa Barangay Linawon, Banwa sa Kawayan, si Tito Narding Gidlayan, nagapamatig is always siling ni Alin Louie Himotea. Maninoy Maing, kag Manina Chari Salvacion dira and family sila Carlota ga monitor man. Amo man kay retired police Colonel Placido Hintoleyo and family naga-monitor man diri sa aton siling nga pagpangalaga. Salamat gid sa iyo dira nga pagmonitor kag pagpamat. Balik kita, dugang nga mga aksyon balita, pagkatapos lang, sa importante, dugang pa nga mga pahibalo. Mabugnaw nga hangin nagadapya na ikaw na ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sumsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon, radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Philippine Standard Time, alas 6:01. Ang oras ginadulong Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kami ako lang nila si Jinky, Noel Amar, kag Alex Montesa. Vanessa Mayo, alin kay Milili Oligos ang Barangay Tangob. Kami ako nila si Tambobot, kag Gerald. Nga tagay-tagay sa Paulanon nga hapon. Siling ni Gerald Bitoon. Sa kay Bea Jonathan, family, mayong hapon git. Action Report After Edition, Biyernes ka presentation. Liwat ini magatakop, balik ini buwas. Ato sining mapatrola unit reporters in action. Nga nagpalagad karong hapon. Aksyon Dale Salazar. Artay Hupon, aksyon Idinaboso. Ninyo bugin ang ato sining piloto sa Patrol 2.
Technical partner din Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madara. Backup din sa atong IT expert Sir El Ray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan ni Loverboy, Action Marlon Hinebaya, kita karon sa Action Night Patrol alas 10, tunto alas 11. Ako naman si Action Eric Pagbarol, salamat gid sa inyong mapamati. Tubtubwas. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company.